Nag-abiso ang Malacanang sa mga Pilipino sa California sa Estados Unidos ng Amerika nga magpabilin nga alerto pananglitan maglunsar sang pag-ataking Iran sa state bilang pagbalos sa nagaibol nga tensyon sa Middle East. Kasunod ini sang advisory halin sa Federal Bureau of Investigation o kon FBI kag nagpahibalo sa kapulisan sa California nga ginpahayag nga nagtuyo ang Iran nga magpalupad sang mga unmanned aerial vehicle o kon UAV pakadto sa mga wala gin sa publiko nga target sa mga state sang Pebrero. Nagpaandaman ang FBI nga posible pagid na may surprise attack ang Iran sa palabuton. Sunod naman sa Presidential Communications Office ang Malacanang ang nagapangunang nga prioridad sa gobyerno among kaluwasan sa mga Pilipino sa iban nga pungsod. Pahayag sa opisina, magahimo sang repatriation o kon pagpapauli sa ila sa Pilipinas kung kinahanglanon. Dugang ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, dapat seryosohon ang mga impormasyon nga nagahalin sa mga law enforcement agencies sa United States. Ginabanta nga 1.6 milyon ka mga Pilipino ang nagapuyo sa California kung sa diin 500,000 na nagatiner sa Los Angeles, samtang 290,000 naman ang yara sa San Francisco. Una naman nagpahayag si California Governor Gavin Newsom nga wala sang imminent threat sa state, apisar sang warning halin sa FBI nga mahimo magpalupad ang Iran sang drone sa West Coast bilang kabahin sa ilang pagtimalos. Kapag may ganyan po na mga impormasyon, kailangan din po talaga maghanda ang ating bansa para sa ating mga kababayan. At hindi po ito pwedeng isawalang bahala o tulugan. Kailangan po na maging alerto rin po tayo kung ano man ang mangyayari sa ating mga kababayan sa California. Nabalian ang kabahin sa pahayag ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro.